Pagpangawat, personal nga kaakig kay JP Bosque kag negosyo, pila sa mga ginalantaw nga anggulo sang SITG Palibosfer. Isa sa mga sospek na nagsanto sa face composite sketch, kilala sa nag-aisahanon nga nakasalbar sa krimen nga si Jevron Parohinog. Si John Sala nakatutok. Padayon yung ginatutukan sa Special Investigation Task Group Palibosfer ang kausa sa pagtiro patay sa mag-abyan ni sa John Paul Bosque, Floyd Fernandez kag Mark Libaw. Tatlo mga ginasunod nga motibo sa otoridad: robbery o kung pagpangawat, personal nga kaakig sa mga sospek kay JP Bosque kag away sa negosyo. Nagapabilin nga yara sa custody sang instansya PNP si Jevron Parohinog. May maginbuyan man si Parohinog ang mga statement nga ginapadalman na sa karon sa kapulisan bangod sa mga nagagwa nga mga impormasyon nga daw wala nagasanto. Base man sa panaysayon ni Parohinog, nagpagwa sang facial composite sketch ang kapulisan sa diin isa diri ang kilala mismo ni Parohinog. Apang limitado pa lang ginhatang impormasyon ni Senior Master Sergeant Francisco Lindero, spokesperson sang SIG angot sini. Ang iya lang ya is nakilala nila several encounters pero inang kilala lang kit anta ka perme pero wala man tayo personal encounter gid why kita ka converse do mo lang nga level of identification ang iya nga mahatag. Sang weekend, nagwa ang autopsy report ni Dr. Owen Libakin, anay medical legal officer sang PRO6 kay JP Bosque. Sa to sa autopsy report, nakaagom ini sang 6 ka mga pilas, 3 sa maini ang tuga sang bala. First gunshot wound is noted at the right face, which was a close range type of gunshot wound. That is the point of entrance, and it exited at the base of the neck, more at the left side of the anterior neck. While the other gunshot wound is noted at the right back area, and making a point of exit at the left anterior chest near the left nipple area. While the third gunshot wound is at the left chest with a trajectory towards the left middle third of the left arm with a slug recovered at that area. Wala pa sang clearance si Libakin nga ipagwa nga resulta sang autopsy na day Libaw kag Fernandez. May posibilidad man suno kay Libakin nga sa lain nga lugar ginpatay ang tatlo. Lain ini sa resulta sa investigasyon sang SITG. Ginanegate na siya ang duha ka possible ka crime scene considering ang mga splatters ang dugo sa sulod sa salakyan. Kag dito pa ako nag-witness sa pag-extract sa aton nga crime lab sa isa ka nag-penetrate nga slug nga naglapos. Kinahanglan ilagarion ang parts ng salakyan because ang slag dito naglusot, no? Kahapon nag-abot sa balay sang pamilya Libaw ang bangkay ni Mark. Suno sa amay mabugat man batunon ang natabo apang labi nga nagapangibabaw sa pamilya ang mahatagan sang ustisya ang kamatayon sini. Siyempre mabigat. Wala akong magagawa kundi magsinggit ng katarungan. Wala kaming hinangad sa bata na yan. Kakagraduate lang niya nung July na talagang hinangad namin na makatapos siya para magawa niya kung anong kanyang gusto sa buhay niya. Tubtub subong halos hindi man makapating pamilya ni JP Bosque sa gintangatang sa ila makabig, maayo nga abyan kag maayo nga boss. Mayo gina nga klase si John Paul ka bilang boss, bilang tiyo. Pero pagbase sa pagkilala ng duway gina sa ano. Kay duway man na sa problema sa kwarta. Nagpadulong ang news team sa balay sang pamilya Fernandez apang wala sang tawo. Sunod naman sa mga trabahante sang pamilya ni Jevron Parohinog, imposible ang pahayag nga posible si Parohinog ang sa likod sang pagpapatay sa iya mga abyan bangod isa ini kuno ka mabuot nga tawo. Ang bisin sino pa mangutomo sa mga barkada ya, makambal gini sir nga mabuot na yung tao si boss na mo niya. Plano man sang SITG Palibosfer nga makatipon sang duga nga statement halin sa himata sa mga biktima lakip ng nobya ni JP Bosque. Pila sa mga ebidensya lakip ng mga cellphone kag dash camera ang yara na sa pag-inakop sang Regional Anti-Cybercrime Unit. Nagapatigayon man sang parallel investigation ang National Bureau of Investigation 6. Upuod kay si Lido Duque, John Sala, One Western Visayas.